Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, developer ginaligar nagparapas sa mga bakhaw ginpasakaan na sang kaso. Mga manunudlo nagapanawagan sang pagtuman sang promisa nga saka sa sweldo para sa ila. Sa mga balita nasyonal, 30 tubtob 40 milyones ka doses ang bakuna magamot karon nga bulan sang Hunyo tubtob sa bulan sang Agosto. Pfizer vaccine pwede na ibakuna sa 12 anyos pasaka. Sa balita international, 27 patay matapos maigo sang kilat dito sa India. Balita sa sports, Brooklyn Nets nag-avanse na karon sa 2-0 lead batok sa Milwaukee Bucks sa NBA semifinal. Balita entertainment, Pia Wurtzbach handa nga tudluan si Sanya Lopez kung mag-intra sa beauty pageant. Samtang sa balita special, aton pagistoryahan ang marason kung nga ang mas preferred sang couples and cash gifts sa wedding. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 9, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon kung hangin habagat nag-apekto karon sa Western Visayas, samtang ang intertropical convergence zone ang nag-apekto naman sa bugos nga pungsod. Ang Western Visayas kalakip ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod mangin magalumo ng kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan kag pagparago bangod sang southwest monsoon. Ang baybayon mangin makanay naman tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang tao alas 10:10 karon nga aga, ang hunas las 5:23 naman karon sa hapon. Ang adlaw na butlak las 5:22 kaina, magatunod naman las 6:05 karon sa gabi. Ang temperatura o batyagan sa 25 degrees Celsius tutob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Okay, good morning na sa aton dira nga mga naga-follow ya sa aton sa Facebook, no? Naga-monitor gid permi, no? Sa aton mga suki dira nga mga tagpalamati, no? Good morning dira sa inyo, sa kay Alex Montesa, of course, good morning kay June Biaten Sibalios. Kag Bia Jonathan, gamonitor siya ni Baby Tantan kag ni mama niya Mary Joy. Vanessa Mayo, good morning sa imo Ma'am Van, kag kay Doc Matt Mayo, good morning or good afternoon dira kung ano man ang oras dira sa inyo. Sa kay Jocelyn Song Comedia, kag Michael John Season, greet niya man happy birthday sa iya pa kaisa. Si Jillian Palma dira sa May Purok Brotherhood Barangay Sumag. Happy birthday! Happy birthday, Jillian! Kag kay Cecil Batindaan, watching from Barangay Handumanan. Ernesto Paul Pareño, may aga man sa imo. Sige, kag kay Philip Laurente, good morning man, nga naga-monitor subong. Sa kay Ems Aboso, may aga sa imo. Si Action Eden na duty sa Bangula. Karon pa sa hapon. Sa hapon. Patrol siya Action Boy. Siyang patrol. Kaya ang patrol tagin pasulod. Patrol siya Action Boy, siya ang patrol. Siyang patrol. Siyang patrol. Patrol reporter. Reporter, abi ko siya ginigin mo nga patrol. Kasabad. Ati Hakim Eriman, good morning man, kag kay Marilo Kahilig, no?
Happy birthday man kay Miriam Navarrete. Happy birthday sa imo halin kay Jocelyn Song Comedia. Kag sa kay Quandra, kay Tintin. Mo ginasulat-sulat mga gina. Yes, ginapasulat kay Nga Tintin. do, hindi mo gidya mahulat yung matapos te headlines. Hindi gidya, sulat ko gidya kay importante malimta. sila mo. Si Carissa, no? Si Nika, si Aji, si Kent, si Maika, si June, si Parijon, kag si Jomaima. Jomaima? Sa Jomaima. sinani sila ni Kwan ni Congresswoman Marilo Arroyo. Amo na sila. Kag ginatamyaw ko man dira si Father Alex Araneta bla sa San Enrique. Good morning da kay Father. No kay napdanay Good ko sa morning, nagligan Father. Magalabay ka gani kag unano gid man mga Karon on San air, Enrique i-greet mo kada. gid siya. Ha? I-greet mo gid karon si Father on air. Yes, makakapit ka kadto ko na kay Father Alex kay very kuan saya accommodating. Sa Diindampe. San Enrique. Sa simbahan kay pare mo. Ganit ba si may iba niya church? Sa Kalapad Catholic bra sa San Church. Enrique. Dragi dia sa Dragi dia sa ila kasi simbahan sa San Enrique. Makotabla si Dennis la. Okay. Do siya dagali ang ilang parish priest. Ah, Sige, sige. Si Migo ko Jure Hapit Padayha, ako. good morning man. Kada mo lapitan sa ato ko kung magpuli ko ni si mamay hindi ko ni siguro kalabot dahil within 1.5 hour mo pili ko mga 5 hours Damo pag ko ikaw na antes ka. mapitan gid. Antes ka puli. Yes, damo ka puli, damo kapitan. Kag happy birthday sumong tamyon ko anay ako ni Nablos bla kasi malipat ako. Sino? Si Lance Duran Panganiban, 18th birthday. Debut. Okay. Happy birthday Lance. Lalaki? Hindi bayan ni siya. To Lance yung ngalan. Kayo ni. Actually, kanyang lang naayo ya. Ang problema sa kay Tito niya, kay nalipat ako sa iyang true name. Ay, Tika kita Lance na sa mo, Lance. may multa ko no 5K. Ara, karon may 5K? May bit ko yan karon na kuan. Pero hindi lang sigurado kung 5K. Litson karon. Wow, Sobra. lechon! Sobra 5K. Kaya ako ang ginpabakal gali. Okay, kang pabaka, pero bayaran lang. Ay, kalahin, dapat ihatag lang lang sa Tito. Ilawagon ko pala karon on air. Para malo ko nga libre na lang na ni Tito. I mean, gift, hindi libre. Kundi gift ni Tito Renz. Manong yan eh. Manong gala. Ako pa kaisa, Hinablos ka mo. karak. Hinablos, Manong, Tito eh. Hinablos Tito ako. Si Ren siya, Manong niya. Manong Renato, balay, Tito Renato, balay, hindi Renz nga. Abi mo si Renz, ha? Si Paul Didasi, ari lang sila nga monitor. Kag si Ma'am Van Mayo, ara na sila gali. No? Dinner, walk na kami part of our exercise. From my body ko no Doc Mayo of Rochester, Minnesota. Sige. June Marie Radok, dira sa may La Castellana. Turco Jungko, Turks. Morning da. At sige, standby kita na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginpasakaan na sang kaso sang Barangay Sumag Council ang developer nga ginaligar illegal nga nagapanapas sa mga bakhaw kang nagtukod sang mini wharf sa suba sang Barangay Sumag sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Attorney Mark Steven Mayo, 5 ka mga kaso ang ipasaka bato kay Engineer Andres Tacolod. Una kasong ipasaka kay Tacolod ang grave threat kay direct assault, may angot ni sa pagpangusisa sa mga opisyales ng barangay sa lugar. Samtang kaso naman na paglapas sa Forestry Code, Fisheries Code, Water Code kay Clean Water Act ang ipasaka bato kay Tacolod bangod sang pagpanapas sang mangrove kon bakhaw kag sa ginaligar illegal nga reclamation sang amo nga lugar.
Nagapati sa Attorney Mark Steven Mayo nga mabakod ang mga ebidensya nga ginpresentar sa piskal. Nagapati man si Barangay Sumag Pulong Barangay Kapitan Rodney Carmona nga ang pagpasaka sang kaso batok sa developer nga nagpangutod sang bakhaw kag nagpatigayon sang illegal nga reclamation sa suba sang Sumag ang una lamang nga tikang agud maangkon ang hustisya. Suno kay Carmona, apisar nga nagpabutsyag si Engineer Andres Taculod nga i-comply ang mga requirements na utod na mabakhaw kag dapat pasabton ang may salayi. Dugang pa ni Carmona, luyag niya nga ihatag ang hustisya para sa mga nagpangtanom sang bakhaw sa lugar kag sa mamahimong mapektuhan sang amo nga proyekto. Liwat naman nga ginapanawagan sa mga manunudlo nga tumanon ni Presidente Rodrigo Duterte ay promesa nga pasakaan sang 10,000 pesos ila sweldo antes matapos ang iya nga termino. Suno kay Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, sa termino ni Duterte, masobra 5,000 pesos pa lang ang hatag sini nga increase. Rason nga ginaduso nga himuon nga salary grade 15 ang para sa Teacher 1 o kon 33,575 pesos nga gross income. Dugang pa ni Hilangre, ginakulang ang sweldo sa mga manunudlo, ilabi pa nga nagapatigayon sang online learning, kag wala sila may nagakabaton nga load allowance. Suno kay Hilangre, hindi pa para man nga makalagas sa mga nagamahal nga mabalaklong na mga manunudlo nga nagabaton na lang sang 5,000 pesos kada bulan nga take-home pay. Ginalauman ang Hilangre nga matagan sa pagtamod ila pangabay kay nagapati nga hindi imposible bagod nga una na gipasakaan sa sweldo ang mga nurses kag iban pa nga mga law enforcement units. Hindi pa makapatigayon ang COMELEC Bacolod sa voter registration sa mga barangay sa syudad sang Bacolod kasunod sa paday nga pagsaka sang COVID-19 cases. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, isa sa mga requirements sa pagpatigayon sang satellite registration sa among mga barangay ang dapat COVID-19 free, pero halos tanan karon nga barangay sa syudad ang may COVID-19 cases. Suno kay Kanya, nagpadala naman ini sang sulat sa Bacolod EOC nga tagan ang ila talatapan sang datos angod sa mga COVID-19 free barangays, pero wala pa ini sang may nabaton nga sabat. Dugang pa ni Kanya, nagpadala na ini sa advisory sa Liga ng Barangay nga sarang makapadala sa nga request ang kapitan sa satellite registration sa tion nga wala na sang COVID-19 cases sa ila nga lugar. Hindi kita makakontak sa mga satellite registration because one of the requirements before we can conduct a satellite registration is ang isa ka barangay nga COVID-free. With the cases nga doon sa kagdawatan mga barangay may mga COVID cases, so hindi kita makakondak sa satellite registration. Kabayin sang pagpahayag ni Bacolod COMELEC Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Samtang ginpahayag naman ni Bacolod Councilor Renesito Novero nga dapat kabigon sa mga tao nga yara sa quarantine centers nga daw ila lang balay ang ila sini nga ginatiniran. Ini ang kabahin sang reaksyon ni Novero, chair sang quarantine center team sa syudad, matapos ang reklamo nga mahigko nga quarantine center sa Handumanan Elementary School 1. Sunod kay Novero, dapat ululupod nga magtrabaho ang tanan kontra COVID-19, kag kung mahigko dapat ini nga tinluan kag pwede man nga makapangayo sang bulig sa mga in charge sa quarantine center. Para kay Novero, hindi man pwede nga gilayon i-post sa social media ang reklamo, kag tanan ini ang ginahimo sang gobyerno sang libre. Nagpangabay si Novero sa publiko sang paghangop sa sitwasyon. We have to work as one, di ba? Bulod kay karon kung may iko da sa ila ginahistaran, daw pa rin na ila pa ni Maday. Limpiyuhan nila. Karon kung luyag nila magpuling sa sagwa, hambalon nila ang sagwa. Nagpadala ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sa Special Rescue Unit halin sa Bureau of Fire Protection sa siyudad sang La Carlota agud magbulig sa search and retrieval operation sa 5 katuig nga batang babae nga naanod sang baha sang Domingo sang hapon sa Puroksay, Barangay Lagranha. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Zephyr o Dr. Zephyr Gerhard Kaelian, nagtawag sa iya si Mayor Rex Halanduon agud magpangayo sang bulig para makitaan ang bata. Natabo ang insidente sa Hunyo 6, 2021, samtang nagatabok sa suba ang bata upod ang iya iloy kag 2 katuig nga utod. Kahapon nga adlaw, personal ang ginbisitahan ni Halanduon ang barangay nga natabuan sa insidente agud takso ng kalabaon sang suba nga plano butangan sang Taytay. Magluwa sa BFP nagabulig man sa operasyon sa Barangay RSB Overflow ang mga personnel sang City Disaster Risk Reduction Management Office, Philippine Life Saving Society kag 1911 DART. Ongoing ang aton nga SRR or Search and Rescue Operation, no? Sige na gin-deploy naton aga sang ningaga ang aton nga Bureau of Fire Special Rescue Unit, no? Gin-deploy naton
naton kagina para magbulig dito sa SRR naton kaya sa nadula to nga sa missing ta nga bata. Bahin sa pagpahayag ni Dr. Zephyr Gerhardt Kelian. 30 tubtob 40 milyones ka doses ang bakuna mag-abot karon nga bulan sang Hunyo tubtob sa bulan sang Agosto. Samtang Pfizer vaccine pwede na ibakuna sa 12 anyos pasaka. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa Pasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sakay Jesselyn Andrada Tiangson, good morning din sa imo. Watching from Barangay Mansilingan. Ako na blues gali ang ngalan niya ginagili si Julia Marie. Marie, wow. Julia Marie Duran, Panganiban. Do Julia Barreto ba, no? Basta Yes. mga Julia, mga tahom na Aksyon Yes, boy. of course. Dala mo ko lechon, ha? Ha? Dala mo ko lechon. Dalaan Yung ta ginambala ka- ko si Julia tahom. Sige, dalaan ta ka litson paksyon ko na nga daan. Hindi lang. Gusto ko ang lechon, namiyan ko Aksyon boy, nga ginaprito pag sa liwa. Ginaprito siya or gina-air fry. Mayo Kay kaya kasumod kung may Mayo kaya may air fryer kaya. Baka barato lang na siya Aksyon boy. For Bakit ko wala? only magano lang mag-December, regaluhan. Ay, Ang miniature lang nga air fry.
Correct man. Sa imo lang 80th birthday Lapit naman, di ba? Hulat-hulat ka lang anay. Kaya amot-amutan namon ni Aksyon Eden ang air fryer for your 80th birthday. Si Wabe? Okay. Very good. Klaro. Kaya kung mga 100 ko gani, makuha ko 100,000 kung hindi pa kami pag-tagaan, kaya kadugay sa inyo magregalo. Amo na, ha? Hindi ko na mo pag-share ko sa inyo ang 100,000. Sige, amo lang kasi gobe lang hindi yata yung mga... John Biaten si Balyos, good morning man. Kay Kumari na ko Beth Gamala. Jinky Dialagdon is also watching. Ruche Francisco Nunez sa family Alguna from Barangay Handumanan. Ruche Evangelista. Nya Aksyon Dorel kuno kagwapa gid sa imo saan uta ka makita in person man. Karon napitan to kuno Aksyon Dorel. Napita. Kung wala ka ulan-ulan. Kalain sa ulan-ulan. Dito sa ganito sa may ano dayon no sa may ano ganyan. Una na sa Jollibee sa Araneta. Unhan sang Jollibee. May bangga na bala. Paliko, 'di ba? Ang pag-going sa sa Barangay 35. Yes. Sakto no, tapos may akasya dang adako. May kasya dang adako. Magaling kadi sa liko di sa Araneta, pag liko mo da patuo ka no, patuo nga liko sa wala na siya. Sige. Ano to yung baligya karon man kay Baklan? Damo. Sige. Karon. Oh, saga basta ha. Elmer Bailon Baron, good morning man. Kay Sol Lama Barnatsa sa Wadaki Bacolod. Ano na? Sawadika! Ano na yung sawadaki? Sawadika. Ano na dapat? Action boy. Ano na siya? Mama na dapat. Sawadika. Greet ko lang nanay kag family ko dira sa Barangay Handumanan. Yes. Sawadika. Kapon ka. Lami aman pag-pronounce kay kung lain na yung karon ng meaning. Kasi no orange na lang ron. Adu. Kapon kan. Very good. Sagad. No orange na siya. Adios si Antonio Cervantes watching live from San Juan, Puerto Rico. Wow! Puerto Rico. Nagawa mo gina sa Miss Universe Philippines, no? Puerto Rico. Sa Purok Brotherhood Barangay Sumang. Sige, halong da sir sa San Juan, Puerto Rico. Mario Bacalco Erad, good morning man. Hello, Miss Jinky Dialagdon. Action boy, Araman siya. Dara sa may dingane, Phoenix, Arizona. May time gani, Miss Jinky, ma-call ko sa imo ha. Ma-call? I'm only one call away. Ako na sabat kasi mo karon. Miss Jinky pa ya. Go. Sige. Teka kasi Jericho, naging trato di sa atin. No? Si Jericho. Pilton Lipura sa Pasay City. Na? Hasta yung mga happy birthday, yan na-replyan ni Jericho. Yan. Si Ma'am Van, nagpa-thank you gid sa mga nag-greet siya bala kadamo una sa nag-greet kay Ma'am Van mo kasi Ma'am Van bala daw ka friendly. Malang blakag daw ka and kind person. Very generous. Sila duwa ni Miss Jinky Dialagdon. Yes, sila nga duwa ni kag mga solid ka action panay action yes, boy. Thank you so much, Gib. I hope makakilit anay kita sini personal bla. Mga amo na nga dapat, ha? Karami ni sila nga mga friends. Sige. Si Michael John Season, good morning, happy birthday kano kay Dylan Hison. Bata ni sa si Dylan, bata ni sa ni Victorio, Daddy po. Hison, sang Becca Homes, Barangay Cabog. Okay. Happy birthday! So, kung si Michael John Season na ito sa Manila mo. Manugpuli man siya kita ni Action Boy. O galing, kaya siyempre kabudlay sa bang sa aton nga protocol. Yes. Kung dormitoryo, mga agaman sa imo. Si Bia Dunatan, si Jericho Kim, abiyo ka Sabado. Pacheco John Biaten si Balyos. Sa kay Junar Batislaong good morning Mandira kay Charito. Si Ma'am Maria Luisa Melos is also watching. Yes, hello Ma'am Luing. Muna hindi kay good morning Miss Maria.
Ma'am Maria, Luisa. Tika mo man ngalan niya, anong problema da? Di, basta lang sa Maria. Dapat Maria Luisa. Maria Luisa. Ma'am Maria Luisa. Miles Martir, Glycia Avlas, good morning ko no, kay Heavenly Grace. Watching live sa Montreal, Canada. Canada. Good morning. Heavenly Grace. Ano yung ngalan, no? Heavenly Grace. Heavenly Grace. Sige. Michelle Sayo Gemeroy, good morning man. Kay Susan Sandigan Divino, kay Dads Nakabuha ko na. okay. Good morning. Kay Dads Aksyon, Aberia. Dads Aberia, good morning sa imo sir, sige. dra sa Suma. Standby sa mga dugang nga balita. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginalauman nga yara sa 30 tubtob 40 milyones ka doses ang bakuna batok sa COVID-19 ang mag-abot karon nga bulan sang Hunyo tubtob sa bulan sa Agosto. Sunod kay Secretary Carlito Galvez Jr., ang Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19, napulo tubtob 11 milyones ang doses ang bakuna ang mabaton sang gobyerno karon nga bulan sang Hunyo. Sa din kalakip diri ang 5.5 milyones gikan sa Sinovac Biotech sang China kag 1 ka milyon nga nag-abot na sadtong Domingo. Magluwas pa diri ang 1 ka milyon ka doses nga mag-abot sa Hunyo 10. Mag-abot man ang 4.2 milyones gikan sa vaccine sharing nga COVAX facility. Kalakip ang 2 milyones nga Pfizer nga doses nga mag-abot man sa Hunyo 10 kag 2 ka milyon nga AstraZeneca. 250,000 nga Moderna kag 100,000 ka Sputnik 5 vaccines ang Russia. Sunod kay Galvez, mahimo maglambot na sa 400,000 tubtob 500,000 ang mahatagan sang bakuna kada adlaw sa masunod nga bulan. Ginainganyo man ni Galvez ang mga Pinoy nga magpabakuna bangod ini ang luwas kag epektibo. Pwede na nga mahatag ang Pfizer COVID-19 vaccine sa mga nag-edad 12 anyos pasaka. Ini matapos ginamendahan na sa FDA ang emergency use authorization sa Pfizer-BioNTech nga ang ila bakuna ang pwede na sa mga 12 anyos tubtob 15 anyos. Ang Pfizer ang una lamang ang ginhatag sa mga nag-edad 16 anyos pasaka. Pero suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ila ginaabi-abi nga madamo sa mga bakuna ang ginaprobahan para sa mga kabataan kag mga adults pero bangod sa limitado nga supply sang bakuna, nagapabilin nga prioridad sa vaccination ang yara sa vulnerable sector. Una na ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo nga naghatag ang mga eksperto sang very favorable recommendations sa pag-usa sa Pfizer vaccine sa mga menor de edad. Ginalantaw naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang posibilidad nga sa ika-4 nga quarter sang 2021 maumpisahan ang vaccination sa mga kabataan. Sunod kay Galvez, mag-aabot sa uli nga quarter sang tuig ang madamo nga doses ng bakuna nga epektibo para sa mga menor de edad. Sa nabaluhan, ginaprobahan nga gamiton para sa mga menor de edad ang bakuna nga gin-develop sang Sinovac, Moderna kag Pfizer. Ang Pilipinas may malapit 29 milyones nga populasyon sa mga menor de edad.
Suportado sa Department of Interior and Local Government o DILG ang panawagan sa local government units ng prioridad sa COVID-19 vaccination sa A4 group sa mga individual nga nag-edad 40 tubtub 59 anyos bungod sa limitado nga supply sang bakuna sa pungsod. Sunod kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, mahimo nga isunod sa LGUs ang pagbakuna sa iban pang age group sa idalom sang A4 category kung bastante ng supply sang bakuna. Una diri sa briefing, kaupod kay Presidente Rodrigo Duterte kay iban pang cabinet officials, ginaduso ni Health Secretary Francisco Duque III nga prioridad ang nasambit nga age group sa A4 sa karon nga ginakulang ang supply sang bakuna. Nagpahayag naman sa kabalaka si Presidente Rodrigo Duterte sa hindi husto nga paghaboy sang medical waste nga ginagamit karon nga panahon sang COVID-19 pandemic. Halimbawa, diri ang nagalapdang ang mga face mask, face shield, personal protective equipment, dagom kay iban pang bulong nga ginagamit sa COVID-19. Sa Talk to the People, istorya ang presidente sa publiko nga ihatag ang mga basura sa nagakolekta sang basura bangod sila ang mas nakahibalo kung paano ihaboy ang medical waste. Sunod sa presidente, nasubuan man siya bangod sa pagdagsa sang basura bangod sa mga food kag non-food delivery. Ginhimo sa presidente ang mga pahayag kadungan sa saulog sang World Environment Day. Ginpasiguro ni Senator Amy Marcos sa Department of Information and Communications Technology o DICT nga handa na ang digital signatures ng election officers para sa 2022 nga national and local elections agud malikawan ang electoral fraud. Sunod kay Marcos, wala sang rason nga matrasar ang DICT para sa pagparehistro sa mga manunudlo nga pag-isyuhan sang personal digital signatures nga gamiton para sa eleksyon. Nagwa ang pahayag ni Marcos kasunod sang report nga nagpatrasar sa registration para sa personal digital signatures ang hard copy requirements ng DICT sa mga manunudlo. Sa karon, ginaduso sang Department of Education ang madasig nga pagproseso sa verified personal data sa mga manunudlo paagi sa pagpasar, paagi sa online sang Excel of Corel binary script files. Ang aton mga balita international, sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Sakay Dads Aberia watching from Barangay Sumag. Good morning, no? Kag
Sakay Susan Sandigan Divino, liwat good morning dira no sa inyo Susan sa Sagay. Marjorie Mijares Bulyag, kag kay Lalaine Meneses. Ginagreet man ni Ma'am Luing Melo sa iya friend si Feli Barcinilia Suke. Asawa ni Andre Suke. Classmate ko niya si Andre. Asawa niya si Feli, no? Barcinilia Suke, no? Good morning. Kay Mary Joy Camero, kag Leonila Tarosan. Good morning. Watching live sa Purok 20 Barangay Alangilan. Ha? Nagligad balarad ang mga taga-Aksyon Radio sa Alangilan, no? Jinky Dialagdon. Sige. Annabel Lubrido Ciruelo, Renan Payungayong. Good morning, man. I'm just a call away ko no si Miss Jinky, ano? Sige. Sa kay Michelle Sayo Gimeroy, kay Romel Baydal, Hasmin Torres is also watching. Good morning. Sa kay Renido Aldea, mga agasera agadra sa Kalibunan, Himaya, Inigaran sa Family Aldea, kag Family Flores. Kag Family Flores na anagatam pero nalimpagid. Ramyaw nido sang manalimsim hinubaan. Mayet Espeso Abkilan. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Slasher Sumugat. Good morning. Greet na sa gwapa niya nga tita Marilo Cano from Tokyo, Japan. Teresa Linakayaw, good morning dira. Andrea Amanda Jaime, good morning si Ma'am Andrea. Sakay migo ko Jack Denila, good morning. No? Melvin Solidarios Abdo, watching live from Bago City. Si Maria Rivera Murayama, good morning man sa imo dira sa Okinawa, Japan. Ginagreet naman si Mami Chona Rivera Trinilla, kag si Papa niya Eduardo Trinilla nga naga-monitor man subong. Sa Malingin, galing si Melvin Abdo. Sa Bago. Nakadto ka na sa Malingin? Feeling ko nalabyan ko lang, guro. Nalabayan. Nalabayan mo din. Kung di mo ko magkadto eh. Feeling mo lang na yung nalabayan mo natin ito sa sulod-sulod dyan. Sulod sang? Sulod sa Bago na may sulod-sulod pa natin yung... Ang pwede nakalusot sa Valladolid? Pwede ka lusot sa Valladolid. Oo. Way ko kakuha na sa imo nga. Sa kuha na imo namin na sa mga pakol kasi sa mga pakol area na sa imo. Okay. Dana na area na pakadtos maaw. Lain na dana area imo yan namin sa sagasa kag mga pakol na iya nga area imo namin. Malingin na rin na diya sa piyak. Okay. Miles Martir, good morning man sa imo. No? Sige, yung mga sino pa na imo. At sa mga on air lang ikaw ng iba no. On air lang ka ng iba Action Boy. Kag Manong guard morning. Gumariway pa. Wala lagi di ba ito? Good morning, Manungga. Washington Sniper, good morning ko no from Snipers Team. Uy, ba? Sa Snipers Team. May team din sa Sniper. Sniper. Basi motor pala yan. Di ba may sniper nga motor, no? Ay, ko ka may ara Action Boy, oo. Duwa lang ni either motor o sniper, ginisla yan. Sniper. Team pa nga daan sila. Team pa nga daan. Doon ako lulbaan man sinisila man. Pero good morning sa inyo ha, mga, Snipers Team, okay? Si Giselle Franco, good morning man. It's nice to be alone. No? Yeah, sometimes, Action Boy, you need to be alone. Char. Para makaano ka man, muni-muni, kung sa Tagalog pa. Ulysses Ortiz, kumusta na si Sir Man? Si Sir Ulysses Ortiz sa din siya na. Gamon po sa asawa niya. Sa pagkakuha siya, pulis. Okay. Sa backup 6 sa una, last ko na balo, siya sa backup 6 ng station commander. Buta retired na siya, hindi pa guro Sa iban siya nga lugar na assign, Action Boy. Sa kay Melvin Solidarios Abdo, no? And Lito Dayap, good morning man. Das may punso tay. Pwede maaw lusot ka. Oo, balo kami asang kay Wensky Lee Morales, good morning man. Okay. Sige, go.
Mr. Milili Oligo, Action Boy, kaga message just akon. I-greet ko ni karon on air ang iyang mga friendship goals. Si Action Eden niya, wala daw siyang ginapag-greet. Wala. Kay ginpabilinan niya ako gani note, di ba? Nga isulat ko gito na sa akon note. Ang iya. I-greet ko gito karon ni Action Boy. Yan ay mga kwanto, mga taga-Lalunga. Mga suppliers ni siya, Action Boy. Kagawad Prudente, no? Monico Prudente. Mga mga Action Eden, mga business associates, mga suppliers, mga basta mga business associates na Action Eden. Sa Action Eden, ganito talaga. Saan lang ko kita Action Eden? Kasi ako siya business, no? Yes, Action Boy. Businesswoman. So, support kita, Action Boy. Okay? Naligat doon may support lang. Business, Balita, sa ulihi. Basi mga business magnet na niya, mga kondra, mga mga sige, kaya mo na, Tagalog, English. Mga Bangros Queen. Bangros Queen. Basi makayo mo sa Canadian Bangros Ice Cream. Meron na akong Action Boy. Ba? So, din to gani nga lugar. Kaya di ba may sili na nga ice cream? Familiar ka na ya? Sili siya nga ice cream. Meron ako ng Bangros. Din to gani, din ang Bangros Capital. Dagupan I think amo na. I-search bala sa YouTube. Makita mo na siya, Action Boy. Hindi lang ko sure kung diin nga lugar. Sa Dagupan, basta magsiling ka pinakanamit na Bangros sa Dagupan. Kita mo mayroon ginatawag nga Dagupan Bangros. Sa kadto ko sa Dagupan, ginatreat ko to sa mga klalaman ko to. Ginatreat ko to sa Bangros. Lain yung sabor sa Bangros sa Dagupan. True. Lain gidya. Nga ano tong sabor? Explain me. Basta lain siya. Kay guro daw product ni siya sang nag-meet bala ang seawater kag ang suba nga water. Basta mo na sa explanation nila. That's why daw lain sa burto. That's why ka-famous na isang Dagupan Bangos yung natawag. Okay. Sige. Stand by, Anaya, sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International, 27 kamatao ang nagkalamatay matapos maigo sang kilat sa South Bengal District, Pungsod, India. Normal nga nagakatabo ang mabaskog nga pagkilat sa India sa tunga-tunga sa Hunyo tubtub Setyembre. Ginpahayag ni West Bengal Disaster Management Minister Javi Ahmed Khan nga kalabanan sumaginigo sang kilat ang mga mangunguma. Nag-igo man ang kilat sa isa ka eroplano sa apat ka mga pasahero ang gindala sa hospital matapos ang nagluntad nga turbulence. Ginanunsyo naman ni Indian Prime Minister Narendra Modi nga tagan sang bulig pinansyal ang mga pamilya sang biktima. Sa balita sa patag sa pangnegosyo, gin-downgrade sang World Bank kahapon nga adlaw ang ila sining forecast para sa ekonomiya sa Pilipinas bangod man sang lapta sang COVID-19 cases kang pagpatuman sang mga restrictions nga makaapekto sang recovery sa sining tuig. Ang gross domestic product sang pungsod mahimo nga magtubo ini sa 4.7% halin sa initial forecast nga 5.5%. Ang ini nga figure ang manubo ini sa growth target sang gobyerno nga 6 to 7% para sa 2021. Ang initial target ang ginpanubo man sa 6.5 halin sa 7.5%. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 47 pesos kag 71 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 2 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 14 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, nagboluntaryo si 2015 Miss Universe Pia Wurtzbach nga tudloan ang aktres nga si Sanya Lopez in kaso nga mag-join ini sa beauty pageant. Naibaloan nga isa si Pia sa nag-engganyo sa aktres nga magpakigbahin sa beauty pageant. Wala naman matago sa aktres ang iya excitement sang may baloan nga mismo ang Miss Universe winner ang magatudlo sa iya. Sa karon, sunod sa aktres, busy pa siya sa iya pag-artista kag iya pagina paminsaran sang maayo kun magpakigbahin ini sa beauty pageant. Balita sa sports, wala naging paporma pa sang powerhouse team nga Brooklyn Nets ang kagdaw maging massacre pa ang Milwaukee Bucks pagkatapos gin lampaso ini sa score nga 125-86 sa Game 2 sang NBA semifinals.
Halin sa sugod, wala patawa ng opensa sang net sa pagpanguna sang anay MVP nga si Kevin Durant nga naghimo sang 32 puntos, 6 ka assist, 4 ka rebounds sa 33 minutos nga paghampang. Kagin suportahan naman ng Kyrie Irving gamit ang 22 puntos, 6 ka assist, 5 ka rebounds. Daw ginbaliwala sang Nets ang pagkadula sa isa sa Big 3 nga si James Harden bangod sa injury. Busla ni Bruce Brown ang posto ni Harden. Sa rin nakatapos man nga may 13 puntos kag 6 ka rebounds. Nagdugang pagid sa excitement sa mga fans ang hampang ni Blake Griffin. Nagpakita sang 2 ka beses nga slam dunk. Lakip na ang isa ka in your face na sa kay Giannis Antetokounmpo. Nagdugang ni sang 7 puntos, 8 ka rebounds, isa ka steal kag block. Sa Biyernes, game 3 nila kag tinguon sang Milwaukee nga makabangon sa duwa nila kasunod-sunod nga pagkapierde. Balita Espesyal! Alright! Energy, Aksyon Boy! And happy Wednesday, everyone! Diba? Subong nga adlaw, halong-halong gid kay do, hindi naman namin ang shampoo. Kasi sa mga taga-drive bala, kasi madandog ang dalan. Yes. Lang, so, ha? yes. Sige, ang i-greet ko lang niya on air. Happy birthday. Ang akon bala nga hinablos si Julia Marie. Si Lance Duran Panganiban, iya nga 18th birthday karon. Debut ni siya niya. Happy birthday, Julia! Yes. Lance. Duran Panganiban. Happy birthday. Nakalayo sang iya nga ayo sa iya nga ano no. Ti mo gani si ang imo gani Dorel ano ngayon mo. Dorel. Imo gani? Layo man eh. Layo. Tinitra pagit si Father Alex Araneta dira sa barangay sa San Enrique. Good morning. Sige, good morning man kay Kagawad Timay kag Monet Lobaton sang Mambulak sila. Halingid kay Sir Milili Uligo ang pagpanamyaw. Okay. Kay Tin, kay Carissa, kay Nika, Aji, Kent, Maika, kay June, kag kay Jumarma. Good morning sa inyo. Kag kay Migo ko Jury Padayha. Good morning. Sige. Yes. So sa aton balita Special Action Boy, especially sa mga bulan kay June. Di ba kung June kuno sa una Action Boy damo gapakasal June. Ang nagtawag sa June Bride, na. Amo gina nga bulan kuno ang damo iya gapakasal. Ti subong nga pandemic guro basi naglain na. Hindi actually, man. matudo sila damo gapakasal bulan sang January. True. January. So nga nag-June yan, no? Ang iba. June Bride. Ang manatawag sa imo, di ba? So kung January Bride, syempre lang. Syempre lang. So, sige, Action Boy. Ari marason, Action Boy, kung nga, mas preferred sang mga couples, ang cash gift sa wedding. So, tagan ta mga rason, ang mga manug-maninay palang bala. Kag mga maninoy. Oo, maninay and maninoy. Especially kung sa invitation. Kablok Action Boy, damo na daan modern terms, subong sang mga, sa invitation bala, dapat mabalaan, gini sa mga maninay and maninoy. Meron na mga secret code? Oo, meron da. Actually, may nakabutan da kisa nga unplug. Ang buot silingon sa naglay sa unplug, avoid or minimal ang pag-use ng cellphone or kung rampad ang bride, hindi ka na sige picture-picture. Kaya ang bride, ka-groom, naggasto sang photographer. Yes. Kaya iba na, amo ng problema, actually, sa mga photographer, Action Boy, kaya ang mga maninay, blahala mo to ka-posting sang pang-picture man sa ilang ba, ihada. So, hindi makakuha sang nami nga, maka-consume sang time. Kaga, may isa pa yung ka-term, nalipat ko, dasan na lang. Arab lang, hindi ka pwede magdala sang isa. Di ba? Hindi, basta may term na siya. Amo na siya. Balik ako sa, kung ano na sa kapit pa sa mga reception, bala nga daw plated, bala nga mga reception. Naisip na siya. So, correct. Nakatubla sa birthday na kwan. May mga kung dito lang sa umakay. Sa mga probinsya, actually, usually mga nauma-uma nga mga area. Pag gusto ka daya dala sa imo, gusto man. Pero subong Action Boy, especially kung ang mga couple sa mga hotel, di medyo, ginaya, ng budgeted ginaya. Naisip na lang yung guest. Okay. So, una Action Boy, Ario, ang reason nga mas gusto sa mga couples, ang cash gift sa wedding.
Una, kay posible nga ang mga couple action boy ang nag-invest sang ila kaugalingon nga balay kag mga furnitures para sa ila of course. Kag may ano na sa action boy, may mga ang uso dan subong may mga theme na in color. Kay possible ang gift mo action boy hindi mag-match sa ilang mga furnitures. Halimbawa, dabi mag-gift kada bi sa iya sang neon green nga pulungkuan. Tila yang nga tingnan do ka rustic sila ya or minimalist lang sila ya. Di nag-neon kada yo do hindi ano bagay. O kung animalist nun sila. Hindi animalist. Mga minimalist nga mga ano bala arab lang do gusto nila ya like ang color lang is duha lang ka color na sa ila balay. So mga minimalist. Tapos mga simple lang bala action boy nga mga design. Minimalist simple lang. Perfect. So ikado action boy redundant gifts. Isa sa mga rason kay base si Maninoy Boy naghatag rice cooker, Maninoy Rex rice cooker, Maninoy Felix rice cooker. Puro na rice cooker, 5 kabilog. Duha lang sila. Ano pa ka boy? Wala ka boy nagbadlawat bugas. Ano na yung rice cooker? Puro rice cooker. First ba sa imo sang nagliligad, dobla nga pwede pa bala Christmas party 2019, no? Nga pila gito ka rice cooker na baton mo man sa mga ginpang antinan raffle to ya. Gani raffle ang mga magro ka rice cooker daw ko sa sari-sari. Pero wala man ginhatag sa imo ginatinan sa mga wedding. Ula. Very good. Hatag rice cooker. Kaldiro yung ginhatag ko. Kaldiro nga may bugas ka may kalamay posporo. Kompleto na ya asin, no? Kaldiro yung ginhatag ko yung rice cooker. Sige. Amo na action boy ha, isa sa mga reason basi bla sweet sulit ang regalo, may 5 lang ka rice cooker, may 3 ka electric pan. Tiyaw ano na nila action boy. So, dugang mo na sa blayran lang sa kurente. Nan, correct. And then next air fryer. Pwede para bago naman. Pero galing kay uso man na subong, tiba si magduroloble naman. So next action boy, base residente sila sang iba niya nga pungsod kag diri lang sila nagpakasal. Isa man na sa mga reason. Ti amo na nag-flight lang di sila para magpakasal kaya ready ila family. So paano nila dalon ang rice cooker sa eroplano, ang electric pan mo dira, di ba? So hindi mapuslan. Amo na nga mas prefer nila nga cash. So ang iba nakabutan na sa invitation, we prefer monetary gifts. Amo na kasi syempre we prefer cash. Do ka ano gid do ka na dapat may mga actually damo-damo na unique style sang consider no pag ano naman nila. nga amo nang ila gusto. Actually pro nga bunabutangin na nila yan nang monetary ka gifts are mas appreciated naman na siya. Okay man na siya action boy kay nasod isa pa hindi man na siya parang gani kun cash bintahan man ganito sa mga maninoy. Hindi ka nahalas ang bakintol sa regalo. Kay kanugon sa outfit mo baka-baka ka dako da nga rice cooker na nga ano, di ba? Kanugon sa outfit mo baka-baka ka dalas ang kaldero mo. So mo na siya. Dami man siya kay convenient man sa parts ng mga mananoy and mananay. Okay? Pwede kulon din, no? Pwede gid siya action boy kung kaya actually action boy ang tanan ng mga regalo appreciated gina sa mayada kayado pero as much as possible kung pwede lang bala action boy nga ano amo na lang na ang hindi man makahasol sa part mo kag sa ila kay do ka bugat sang color bukas na lagi butang mo lang yan sa pula nga envelope bisan ano color nga envelope ang importante ang uno. Correct? Basta bisan ano lang color sa envelope basta importante ang unod. Yes. So next action boy posible nga basi wala pa sila blasang kaugalingon lang nga balay. Kaya dito pa sila ma-stay sa ilang pwede na butang ang rice cooker. Dito sila ma-establish sa ilang ano yung tawag ni parents pa na nila. So ang damo-damo itong regalo nga mga lagko pang ang burangkol na. So maano na sila mabudlayan. Kasi regalo kada yang matrimonial bed ti yawan. Pwerte sa matrimonial bed. Bado ka yawan si Maninoy dala ka. Or pwede mo na kualan to sa kundiin yung mall. Ito ka mo na. Mayara man nga mo na pro nga mga gift pro nga kwaon mo lang bala sa meron man mo na nga style nga may ang couple may ginpili na sila yang nga mga gift nga kung gusto nila nga item. Bali ikaw nga Maninoy instructionan ka nila kadto to sa amo ni nga lugar. Tapos pili ka nanda sa meron na nga mga kuan nga mga let's say sa mga appliance center may mga kuan nga suggested gift for the wedding of amune. Para na makita mo kay ila na sang couple naging suggest. Correct. Okay man na siya. May mga TV dapat matag 46 inches mo lang. Gani. Ano mo na ilang TV. Hindi pwede 12 lang. So una parang 12 action boy subundan ko lapad-lapad TV. Di ba? Kung sa una pa ako likod sa TV subong ko lapad-lapad.
So, next action boy, basihan mo na hamba ko ina sa imo, minimalist lifestyle lang sila. Amo na ba lang do ka, ano lang ba, normal lang gid. Simple lang. Simple lang gid ang ilang ilang pagpangabuhi. So in action boy, pila lang sa mga rason kunya mas gusto sa mga couple nga mas prefer nila ang cash na lang. Okay? Sige, sa wedding, of course. Sige. Good morning dira na kay Kagawad Ulaya Balahon, kag kay Mike Liboon. Mike, good morning dira sa imo. Na si Mike Limon, babata bala ni Maninoy mo, Noel? Yes, Maninoy, good morning. Ay, kay Suon. Ano niya? Si Suon nara. Suon, Mike, good morning. Mike. Sige. Kalain. Okay na kita. James Sulgon, good morning, man. Ay, hambali, Dennis, bahala. Sila kung di na ibutang, sagis la pa kasal-kasal. Ay, ala, hindi kagid wala gid may mo kasi mo Maninoy, Dennis. Kaya dapat, amo na, i-consider magid ang sitwasyon sang couple. Diba? Correct. Sige, happy Wednesday, everyone. Halong-halong lang mga ka-aksyon. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hopon. Ang inyo naman ring news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.